balita nasyonal. Ginaduso sa Senado ang hagna nga nagatinghwa nga punggan ang mga matagas nga opisyal sang gobyerno nga masweldohan sa tion man nga absent sila nga wala sang mathag nga pathaga. Ang hagna nagasakop man sa presidente, vice presidente, mga senador, mga kongresista, mga napilian nga mga opisyal, kabineta secretaries, kag mga leader sa departamento. Lakip man ang hindi paghatag sa mga allowance para man sa wala sang rason nga mga absences. Suno kay Erwin Tolfo o suno kay Senator Erwin Tolfo ang pulisa nga no work no pay ang dapat pareho sa tanan nga opisyal sang gobyerno kag hindi sila dapat pagtratuhon sang lain sa mga ordinaryo nga mga mamumugon. Samtang ginsambit man ang voluntaryo nga suspension sang sweldo ni Senator Jingo Estrada samtang sentro man sang isyu ang malawi nga pag-absent ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga ginapahayag padayon man nga nagabaton sang iya sini nga sweldo.